Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw, mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad diri sa aksyon, balita, banat, bulig. Sa sining adlaw, mga kaaksyon sa Webes, yara kita sa ika-11 ng petsa sa bulan sang Nobyembre 2021. Mag-inop na kita, mga kaaksyon. Tubtub kita sa Tagnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kapurukan kag kabarangayan kabayuntang Oxlang. Kita sining mga inuras. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man, mga kaaksyon, sa ato sining mga taga-palamati sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga kabarangayan kag kapurukan, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man sa mga banwa kag syudad kag banwa sa probinsya sang Negros Occidental. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginakamusta tang ato sining mga kaaksyon sa Negros Oriental nga bahin. Kalakip man sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Aklan, Capiz and Antique. Mayo lang nga pagpamati sa inyo tanan-tanan, and welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinandaw na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service.
una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad? Yara na naka-monitor na si Sir Gary Amerila. No? May lang pamati. Sir Gary Amerila. No? Happy birthday kay Ida Amarila Pregwa. Birthday ya subong Garo monitor sa sining odto. Sige anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Probinsyal Balita ni Aksyon Marlon Hinavia. Ini may kangtanan sa palayag ni Negros Occidental, Governor Eugenio Silacson, may nagakaigong supply sang COVID-19 vaccine, herd immunity posible na nga maangkon antes matapos ang subong tuig. Kalakip man sa balita naman sa City Hall sa kay Aksyon Artay Hupon on standby ini siya. Ini may kangtanan sa punong barangay, mga barangay kapitanes, especially barangay Mansilingan, hogin kalipay ang pagdamo sa mga pamatanon nga nagpabakuna subong adlaw. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, balita ni Aksyon Eric Magbanwa, barber nga ginluthang sa barangay ning barbero blato nga ginluthang sa barangay 2 posible may angot sa illegal nga droga nga transaction suno sa kapulisan sa Police Station 2. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita ni Aksyon Brian Morden, minor patay matapos masalabat kag isa ang pilason sa pagpangluthang sang mga ginaligar miyembro sang Philippine Army. Subo maning balita man. Samtang mga pasahero sang tricycle ginhold up sa syudad sang Kabangkalan. Sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, masobra 50 ka mga soldado sang 15th IB Philippine Army ginpasidunggan sa ilay ka 48 anyos nga anibersaryo. Kag mga bag-ong BGMP building sa 4 ka syudad sa probinsya sang Negros Occidental sunod-sunod nga gin-inagurahan. Kalakip man sa balita naman sa area sang syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib, ini may kangtanan sa most wanted person sa syudad sang Sagay nga nagapangatubang sa kaso puwerte man ikadahamo ya no 28 ka counts ang pagpanghimulos, 28 gid nadakpan sa syudad sang Dumaguete. Samtang sa balita nasyonal naman, outgoing PNP Chief General Elizar mga kaaksyon nagahingyo sang suporta sang kapulisan sa masunod nga PNP Chief Presidente Rodrigo Duterte gindayaw ang bagong PSG Hospital. IETF liwat naman nga ginatunan ng pulisa para sa turismo. Mga doktor ho ginapahalong ang gobyerno nasyonal sa pagpapanawag sang alert levels. Anay Arsobispo sang Cebu malapit na nga kinalahon bilang santo. Aksyon Rex Cantong, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian, dugay-dugay, mahina ang kalaban. Sige, padala lang ang inyo sining mga mensahe
Kag i-like lang, kag i-share ang ato sining Facebook page. Karon dugay-dugay, kay pangtirahon, tana mahinang kalaban Kag sa ato sining www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton by Aksyon Radio Bacolod, karon dugay-dugay mga mensahe ninyo, tirahon tana ina mga kaaksyon. Sige, kay ti para magkapahunay-hunay na kamo sa sining adto, ang halos kalabanan siguro do nakatapos na sa magpanyag ang iban sini wala pagidman. Dugay-dugay lang mga Una kaaksyon. sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang kaya rin ang resultaho sang unang draw sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Webes, November 11, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 3 kag 23, liwat 3 and 23. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Ayos. Sige, daligid lang sa mga kaaksyon ta pag-relax anay, no? Kay Marilo Malalay, may lang pagpamati dra sa Kawayan. Marilo Malalay, thank you gida. Then si Erwin Dicatoria, may lang pagpamati Erwin Dicatoria. And sa kay Gian Resicio, Alex Fuentes, may lang pag-monitor. Kay Madam M. Sabuso, kay Junjun Bantilan Barsuna, may lang pagpamati. Diosdado Profongara naman siya, si Diding Alojamento, si Rolser Labadia, no? May lang pagpamati. Likewise kay Joey Hermoso, and Alex Fuentes, kay Johnny Gargar, may lang pagpamati. Likewise kay Andrio Huilar, no? May lang pag-monitor Andrio Huilar. Ana Sinoro, Rochelle Evangelista, Jerry M. Lindayaw, no? Kay Jerry M. Lindayaw. And Star Mayo, kay Vanessa, may lang pagpamati. Star Mayo, no? Kay Vanessa. Kag kay Rodolfo Junior Peregrino, may lang pagpamati. Rodolfo G.R. Peregrino. Ay, pretty, kay daligid lang mang kwento diyan na yun kay basi kung nayari pa ate. Okay, sa kay Herman Para Jr., no? Thank you so much Herman Para Jr. And sa kay dali lang kay Mangita tadiabi, kay Remar Suato Imperial, may lang pagpamati. Remar Suato Imperial, no? Kay Jinky Dialagdon, may lang pag-monitor. Kay Jinky Dialagdon, kay Diding Alojamento, may lang pag-monitor, no? Alex Fuentes, ara naman siya. Kag sa iban pa naton nga mga tagpalamati, no? Kay Orario Peter John, may lang pagpamati. Orario Peter John, thank you so much, Gid. Sige, daligid lang mga kaaksyon kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon, radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon, radyo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Awards 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:05 nagatun oras, 12:05 na mga kaaksyon. Sige, kantuan tanay unang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kag standby karon dugay-dugay kay mayari kita sang winner sa ato sining sa pamaskwa sang ERB, no? Karon lang dugay-dugay mga kaaksyon namon sa kanginan. Sino ay no?
ang mapalaro naman nga tagdaog sa ngaton sining nga sa pamaskwa sang ERB. Katuan taring balita ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sini may kangtanan sa sining minor di edad ni patayho matapos masalabat kag isa pa ang pilason sa pagpanglutang sang Philippine Army ni kung miyembro sang Philippine Army or mga miyembro sang Philippine Army, no? Mga pasahero sang tricycle pagido ginhold up man sa syudad sang Kabangkalan. Aton hibaloon we have Aksyon na Brian Morden angot sa sining detalye. Yaring kaudan sang report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian. Aksyon Rex din bawian sa kabuhi ining isa ka 15 anyos nga babae. Gininago lang ang ngalan si Aksyon Rex. Samtang pilason diri ang isa ka lalaki man nga si Felix Istomo. 52 anyos. Ini sila mga residente dira sa may Barangay 1, Siyudad San Cabancalan. Matapos nga nagpangluthang diri ang isa ka miyembro sa Philippine Army nga nabase dira sa 94th IB Action Rex sa Sornabahen sa probinsya sa Negros Occidental nga ginkilala diri ang suspitsado nga si Sergeant Lito Valdivieso. Ini siya taga-probinsya sa Iloilo Action Rex kagadra na-assign sa 94th Infantry Battalion sa Philippine Army. Suno diri sa kay Police Lieutenant Dennis Belgarijo ang Deputy Chief of Police ang Kabangkalan PNP. Kagabi Action Rex ining nasambit nga army ara sa puloy-an ni John Padernal dira sa Barangay 1 kag sa sulod sa ila puloy-an naga-inom-inom ini sila ni John Padernal kay kilala na sila Action Rex. Pagkatapos nag-abot ining isa ka victim nga mo si Felix Istomo. Pagsunod niya dito mga las 8 oras ni Action Rex. So nag-inom-inom, nag-ilusturyahanay man sila. Ining biktima nga si Felix Istomo sa ginya ka investigar ining army kay dito sa Biliar mga Action Rex mo. Ang kilala na diri si Juan Langgit ang army kag si John Padernal ang tagiya sang balay. Ining si Felix siya nga biktima diri hindi sila kilala na sa army. So dito na nga ginpakilala abi kag saging niya kapangayo sa mga ID, dokumento kag kun ano pa nga mga ginapangayo niya sa personal sang Philippine Army. So bangod Action Rex nga medyo nakainom-inom na, medyo may komosyon nga nagluntad kag dito na nga nagbunot sang armas ining Philippine Army kag ginluthan ining si Felix Action Rex. Pero pagluthan niya nakadalagan pa ini sa guwa sang puloy-an, linagas niya ini kag luthangon pagid sang pila ka beses kag naigo o galing samtang nagadalagan ini nga nagaluthang ang army ining minor de edad nga babae nga napatay gid anak ini ni John Padernal nga tagiya sang balay nga to nasa labat ini nga nagapulupungko sa tricycle Action Rex. So amo ni giningagaw dala sa ospital pero daw napuruhan kining bata ini kag dito na nga gindeklara nga patay. Sumahon pa sunong kay Papuan sa kay Belgarijo ining Philippine Army daw na insulto lang din siya nga sagi si sambit niya nga si Felix Istomo na amo ni ang iyang ginlutang sa antes pa naman na igo ining nasambit niya 15 anyos Action Rex. Ining army siguro yara na sa poder sa Kabantalan PNP kaya ginahanda na ang kasong frustrated homicide kag sumuman homicide Action Rex pero ginapaabot pa sa kapulisan ang pamilya sining napatay nga 15 anyos nga bata sa amigo niya nga nasulabat. Ari si Belgarijo ang sila.
Edad ka ako sir sa minor pila, edad lang. 15 years old, ano sir, laki or bayi? Babae. Okay. Sir, nag-ilong manitiya ang suspect, nagsulod siya. Tapos lagi na balitaan yung documents sa pagka-army. Ano mo na sir? Yes, ano nang sa pag-isip na. So, nag-create isang commission na tungkol sa alam ko na kami na masang suspect ang so, ito si RP at sige sa pangayong dokumento, sir, ako sila. Yes, kaya sila, sir, nakalagay sa suspect. Mali ang nakalagay aksyon ka yan, mali ang kakailangan ni victimized. Na minor, hindi na minor na suspect. Ay, sige, really minor, sir, nagiyari siya sa balay, ang iyatatay mo itong kinalaban sa RP. Yes, so, ito na siya na-mention na lalan sang tatay at iya sa balayan. Siya to, Ruth, sa mga ang porusyon siya. Pila ganitong minor de edad to Aksyon Bray? 15? 15 anyos, Aksyon Rex, estudyante. Ang ang suspect gani ni, sino gani ni? Ang Philippine Army? Sergeant Lito Valdivieso. Lito Valdivieso? Yes. Tapos Miyembro sang 94th IB sa Barangay Urong, Kabangkalan na assign. 94th IB siya? Taga Iloilo ini siya. Taga Iloilo. Ang sino ganitong isa ka pilason pa? Si Felix Estomo. Among ito yung gintiro niya. Bali nasa labat lang ng minor de edad. Nasa labat na ni kay mga alas 8 kagabi kabataan sa Pulupungko sa guwa sang balay may tricycle dito naga Pulupungko. So nagdalagan ining si Estomo linagas ka armigag sa gikatiro na sa labat ining 15 anyos. Kay sino to gali balay itong ginahimnan nila? Balay ini ni Jan Padernal. Amo ning ang siyang bata, Aksyon Rex. Jan Padernal? Yes, Aksyon Rex. Amo siyang amay siyang bata? Yes. Sus, grabe. Babae ning bata, no? Babae ni. Ti ang suspect subong din niya? Ara sa poder sa kapulisan na Aksyon Rex. Okay. Dakpan man siya. Nadakop man ni siya. Pagintindi nagrikta ni siya sa Police Action Rex. So muna gina-preparar na ang kaso frustrated homicide kag homicide kiti ang bata patay gid so homicide ang frustrated amo to sa pilason. Ginahulat pa sa pilason so kay Belgariho ang kuana ang tawag sila ang pamilya sining duha nga magpadulong sa kapulisan. Di ganina tabo ni ano ganitong specific nga lugar? Barangay 1 lang detention nila Action Rex. Barangay 1. Sang Kabangkalan. Sang Kabangkalan. So, ang ibang balita sa Action Rex po, Kabangkalan Marigihapon, may ara sang apat ka mga persona, ini sila mga ibadre empleyado sang Tungganon, ang biktima sang sang robbery incident kahapon nga adlaw, dira sa may sitio San Antonio, Barangay Hilamunan, Kabangkalan Marigihapon. Kining mga suspitsado o pang biktima si Vivian Medina, 44, babae, Deputy Center Chief of Negros Women for Tomorrow Foundation and Action Rex or Tungganon.
taga Barangay Lamunan, Kabangkalan, San Antonio man. Kagang isa diri amo si Orili Diocada, 23 anyos, kini siya so dalaga, kag community loan officer sang Dunganon. Taga Purok Barangay akon Sitio Paho, Barangay Progreso, Binalbagan. Ang isa diri amo naman si Vicente Goza, 26 anyos, loan officer sang amuman nga Dunganon, taga Purok Silverio, Barangay Pilar, Inigaran. Kag isa diri amo si Warjan Medina, 26 anyos, driver sa tricycle, taga Purok Sitio San Antonio, Barangay Lamunan, Kabangkalan, Aksyon Rexa. Sunod diri kay Police Lieutenant Dennis Melgarijo, ining apat, ining tatlo ka pasahero ginrentahan nila ng tricycle. Halin sila nagkadto sa barangay mismo sa Lamunan, kag may ginpatigayon nga meeting, pagkatapos nagkuha sang koleksyon kay Kwandong Gano nimo, loan action Rexa. Kag sa pagpauli nila, on travel sila sa dira nga area, medyo mabukid-bukid, mauma. May hinali lang nga may nagtupa sa tubang nila nga isa ka bugkos nga dahon sang tubo. So ang ginimo sa driver, nagpundo ini siya. Kag dito na nga gumawa ining apat ka walang makilala nga mga suspitsado, kag gintayahan 38 arma sa 38 yung may mga kutsilyo. Dito na naging kuha ang ilang sining nga koleksyon nga nagabalor sa 28,000 pesos, kag ilang sining mga personal nga belongings action Rexa. As of now, padayon pa nga ginausisa sa kapulisan ang identity. Dali lang kay balikan ta si Aksyon Brian Morden angot sa sining tricycle maning ginhold dapo sa syudad sang Kabangkalan, no? Ang Kabangkalan subong do subong mga inadlaw do amo ang highlights kina makmumay army nga nagpanglutang isang patay samtang isa man ka pasahero tricycle ang ginhold upan. Balikan ta si Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Yes, Action Rex sa sumat niyon, padayon pa nga kilala sa Kabangkalan PNP ang personalidad sining apat ka mga ginatuto suspitsado hindi lambat sining mga biktima. Puso lang sa palayag ni Melgarijo ang sinesinesi. Mga nakatiro siya ba? Sumat sa palayag ni Melgarijo abot ang sini. Balita sa po, Action Brian Morden ng report, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office na batian mga kaaksyon. Standby na sa balita ni Aksyon Brian Morden. Live, sa balita ni Aksyon Alvin Grabal, live extension coffee mix mga kaaksyon. No?
At tuwantang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapa-Negros mapapatrol kita, ini may kang tanan sa masobra 50 ka mga soldado sang 15th IB, Philippine Army pasidunggan ini sa ilang ika-48 anyos nga anibersaryo. Kag ti mga bag-o nga BGMP building sa apat ka syudad sa probinsya sang Negros Occidental, sunod-sunod nga inagurahan. Yaring countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex high moral tanan, no? Ang actually masobra 50 ka mga miyembro sa Philippine Army sa idalom sa 15th Infantry Battalion matapos kintagaan sining medalya o combat medals para sa ila ika-48 anyos nga anibersaryo. Actually kahapon ini ang ila sining anibersaryo Action Rex ang 15th IB sa diin suno diri kaya Army Lieutenant Wian Sandag ang S7 sang 15th Infantry Battalion nga nakabase dira sa Barangay Tiling sa Banwasang Kawayan. Si Major General Benedict Aribado kag si Lieutenant Colonel Carino mismo ang nagtanguna sa sininga paghatag sang medalya. Of course, araman ang presensya sang tagsa ka mga local chief executive Action Rex. Sunod diri kay Sandag, ang ining combat medals nga nabaton sang 50 ka mga miyembro sang Philippine Army, ginakabig man ining award bilang ako na nga kabahin man sang ila sining heroic deeds sang mga militar sa successful military operations batok sa communist terrorist group sa Southern Negros, particular dito sa Sitio Dash 7 sa Banwasang Hinubaan kag sa Banwasang Ilog ang pinggot pag subungman sa Tabo Aksyon Rex. Nagdugang pagid diri ni Sandag out of 50 ka mga awardee diri Action Rex, ginpasigdunggan, gintagaan sang 3 ka medalya ining si Lieutenant Kevin Hayes Legaspi bilang isa sa mga tagpamuno during the combat operation. Kasi mismo ang nagpamuno man diri Action Rex during sa paglagasman sa mga armadong grupo sa New People sa Army. Actually, sunod sa iya, isa diri si Hayes Action Rex ang ginakabig man karon sa mga miyembro sa Philippine Army nga maisog man Action Rex, no? And isa Sino diri to? Sino to? Sino? si Second Lieutenant Levin Hayes Legaspi. Okay. Oo, kay siya pirmi ang nagapamuno every time nga may combat operations Action Rex ang ila kining hanay. Ginpasalamatan man sang mga katapos ng Philippine Army dito sa Southern Negros, ang suporta sa Philippine National Police, ang suporta sa local government units, and at the same time ang pila ka mga Action Rex, no? Ang pila ka mga stakeholders sa may kaangtanan sa sining ila sining 48 anyos nga pag na anniversaryo sa diin suno sa iya nga paagi sa bulig sang LGU kag Pumuluyo nang successful man ang ila sining operation. Ari nga pahayag ni Lieutenant Sandan. The 15th Infantry Malawi Warrior Battalion celebrated its 48th founding anniversary with the theme Pressing the Fight, Standing the Momentum amid challenging times. But sir, ang highlight of this activity during the program is the awarding of combat medals sa ating mga tropa po. Kung naalala niyo po yung before this year na mga recent encounters ng battalion dun sa Tingot and sa iba pang areas, yun po yung mga awards na natanggap nila. And one of the highlight is yung isang officers po, si Second Lieutenant Legaspi, na-awardan po ng 3 combat awards ng ating 3rd Infantry Per Division Commander, Major General Arevalo. Ang aming namang commander po is niniwala siya sa kasabihan na people who feel appreciated will do more than he is actually expected. So, through giving the awards po, mabuboost ang moral ng tropa, and dun po tayo na lagi po natin na-appreciate yung tropa para po yun, para sa moral din nila. And they deserve naman
dun sa mga awards na yun. First, so I would like to take this opportunity na pasalamatan yung mga stakeholders and partners namin, especially in this campaign to end the local communist armed conflict, no? And we continue to ask and pray for their support, service, and commitment para sa makontinue lang yung development dito sa Negros, especially sa 6 districts. And here, till the 15th ID, we continue to serve the people first. Aksyon na sa kabayan gid namang inisag pahayag ni Lieutenant Wian Sandag kaga nagalauman ang mga officials sa 15th IB suno sa iya nga sa mga medalya nga nabaton sa sining mga miyembro sa Philippine Army mas mangin mapisan pagid sila aksyon na especially sa kampanya sining and local communist nga program nila Aksyon na Rex, no. No, sa dugang paginaton nga balita sa patrol, sini nga adlaw ginugurahan man ni Brigadier General Arnold Benacosa ang ika-4 nga bag-o nga BJMP standard building dito sa siyudad sa nga Escalante. Isa lang ni kahapon or subong kahapon do may gininagurahan na sila, no? Oo, kahapon Aksyon Rex actually isang nagligad sa Himamaylan kahapon ang iyasang La Carlota kag ang iyasang Sagay. Subong nga adlaw Escalante naman Aksyon Rex. Actually isa ka semana mag-stay diri si General Benacosa may angot man Aksyon Rex sa mga aktibidad diri sa Negros Occidental, especially ining inaugurasyon sa bag-o nga mga building. So diri kay Anthony D. Dohelio Aksyon Rex, kabahin ini sang 220 million nga ginpunduhan sa national government. Ining ginatawag nila nga pagpatukod sining bag-o o kung standard nga mga BJMP building nga bilang kabahin man sang ila sini nga decongestion program para sa mga PDLs Aksyon na Rex. In fact, suno sa iya dako man ang mabulig sini kay ang isa sa pinakadako nga proyekto nga napertiniser sining 220 million Aksyon Rex ang Negros Occidental. Isa ra diri amo ang diri sa Bacolod actually kung dira sa may annex bala Aksyon Rex ining 4-story building ang diligali sini 40 million ang ginausar karon sa pila ka mga PDLs dira sa area sang Handumanan, while ang ibandri ang ari na nga ginainigurahan ang bag-o nga building sang BJNP sa La Carlota, Himamaylan, Sagay kag Escalante. Ari Aksyon Rex ang pahayag ni Chief Inspector Jairus Anthony Dohelio. Si Regional Director naton at ang DJNP Regional Office 6, Deal Chief Superintendent Arnold Benacosa. Para subong sa Negros Occidental for a 1-week activity, may 4 kita ka jail facilities nga ginton over sa aton lokal kag may blessing kag inauguration at the same time. So with the inauguration sining aton bago ka-4 nga mga jail facilities, dako ini nga bulig no sa aton ginaatupang subong nga pandemya gihapon. Kay like sa aton nga Handumanan, last year dipilit naton nga magamit purposely for isolation ang aton nga mga newly committed. So ang 4 ni ini ginaplano naton nga gamiton man as isolation facility kag makadugan kita sa aton nga ligtas COVID center just in case nga may mga outbreak naman or wala man naton nga pangayo, may mga PDL gihapon kita nga mag-positive or aton nga personnel magamit naton ini as isolation facilities. So this is part of the decongestion program sang aton DGMP National Headquarters nga aprubahan man sang aton presidente. Aksyon na Rex kabahin gid lamang inisang pahayag ni Chief Inspector. Damo na galing ano nila patindog na nila nga daan Aksyon Alvin? Yes, Aksyon Rex sa patindog na gid nila kag magamit naman. Di magamit na ni after na guro inauguration sing? Yes sir, oo. Hindi ni mga repair ne? Hindi, bago ni siya nga building. Oo, actually ang may pinakanubo nga budget ang iyasang Escalante 4 million, pero ang iyasang La Carlota, Himamaylan kag ang Sagay tag 8 million worth
ang bilis ang ila sining bagto kag standard nga BJMP building assurance. Dinidampi man sa mga proper lang ni. Oo, kay sa Himamaylan to, dara sa may Talaban, lapit ng assurance sa may bagong nila nga City Hall. Sa may bagong nga City Hall. Oo. Ang sa La Carlota, wag ko na pamangkot kung din exactly nga lugar, but definitely sa apat ni ka mga syudad assurance. Report sa nga patrol ang Aksyon, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:31 ang aton oras mga kaaksyon. Daligi lang aksyon artay hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center pakarunantay na, no? Bangod sang tining punong barangay Blaw, sang barangay Mansilingan, ginkalipay ang pagdamo sang mga pamatanon nga nagpabakuna subong adlaw. Daligi lang aksyon art tay hupon, may koneksyon sa mahigkong kulo ng manubo nga hupon ini may kang tanan sa palayag sang punong barangay Blaw, sang barangay Mansilingan ginkalipay ang pagdamo sa mga pamatanon nga nagpabakuna subong adlaw. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art tay hupon Aksyon Art. Nagdamo karon Aksyon Rex wala gyud ekspektan ni Kapitan Bulpico sa Mansilingan ang pagpalulong sa mga pamatanon nga muni ang schedule sa ila vaccination drive karon adlaw dira sa area sa barangay Mansilingan sa rin ang estimated number to kay na sila mga 500 pero may mga ginikanan ng ibang nga nagalupod sila nga nagalinya no, para magpabakuna karon adlaw isa ini ka maayong indikasyon sunod kay barangay Kapitan Pico nga hindi lamang bagod sa ila sila ginahatag incentive na bugas kundi ang interest sa mga pabatanon paagi sa pagkonbensi sa ilang magginikanan nga mo gid mismo nagabitbit sa ilang sining mga kabataan padulong dira sa vaccination center sa diin. Kung ikumpara ng ligad na vaccination activity nila, medyo manubo-nubo ang numero Aksyon Rex. Sunod kay Kapitan Pico, makapila na gani ka beses ka balik sa barangay hall kag magkuha sang bugas ang iya sining sarakyan sang barangay para na ihatag bilang incentive sining mga nabakunahan. Pag bakuna mo pila ka kilo ganini? Gamay malang tag 1 kilo malang na 2 kilo. Amo malang na Aksyon Rex kay ti incentive malang mo. Jutay malang bilang pagpasalamat na kalinay no ang sining ni Kap Bulpico kay siligati ko natagan tani damo-damo gidaan ang population nila. Iyan niya sa barangay Aksyon Rex nga appropriation way man isa naghatag sa iya amo na ginmintay na nila bata man o kontigulang ang ginabakunahan ginatagan ginila sang bugas damo na ang incentive siling ni Kapitan Bulpico hopefully mangin tayo yun in trend o kunin nga sitwasyon para mas madasig mag-increase ang numero kanang target nga herd immunity dira sa barangay malapot sa Mansilingan.
kay hindi malikawan silingan barangay man silingan damo nagli action rex mo ang mga individual dira report nga diyan kamatay bagod na infect sa COVID kag amo na nagresulta nga naglala ang ila ginabatyag nga mga masakit. Ang panawagan niya pagid sa mga residente na kunta ni padayunon ang ila sininga suporta every time na may schedule ang adjustment actually umpisa ko na masulod ka si Mama kay subong every Monday sila amo nang regular nga schedule in especially for sa mga kabataan sila nga sulod ka si Mama instead na every Monday himuon na Martes nga daw kaya nagayo ang Department of Education para man sa Lunes kiti kalabagan sa Lunes kadlaw distribute ang eskwelahan sa mga module sa ila estudyante. Yari ang barangay kapitan sa Mansilingan barangay Captain Boy Pico. Dumudamot, subong ka papakula. Ang pila ay ganila, bot sa guwa sa eskwelahan. Ang schedule namon subong para lang sa kabataan. Dumudamot, tugin pangdala sa mga nanay, mga kabataan nila, subong para mapakulahan. Sige gyapon kap ang panghatag ninyo sa bugas da. Oo, sige, kapilan natin mabalik-balik ang amon nga service o bugas o kay kulangon tugin dala ka ginang bugas mo. Bisan sa mga bata, bakulahan hatag kami gyapon basta bakuna hatagin nabuligin man ang pinatag nabon sa kwan bugas bilang pasalamat namon sa ila na sabat nilang panawagan sa gobyerno bilang panawagan Mayor Bing na magpabakuna gyud titi para proteksyonan kabuhi dahil mansilingan din damo kami dingan kaliwan gyud tuwalo nga figures wala pagil pro basta according sambal kagin sa report sambal sa akol pulo ang gym sa high school ang pilas na nasagawa sa eskwelahan siguro mga madalagan mga 500 siguro more or less 500 siguro pero ang isa na sa portion sa parayag ni Barangay Kapitan Boy Pico so expect yan na magasigi, magatayon ini ang kooperasyon sa publiko sa panawagan sa barangay kag lokal na pangulan sa Bacolod para sa nagapadayon na vaccination drive. Tandaan pa lang na ang paggamit niya sa super fiber adlaw makabulig man hindi lamang sa inyo sini-insakto nga pagpamuhin kag proteksyon sa kulon kag ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo po na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Tayo hopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Dali lang aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo at untirahon dugay-dugay ang balita mo dira sa Kapitolyo kag ti balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO kag ang ato sining balita man sa kay aksyon na Roger Gotib karon ng dugay-dugay no sa mga kaaksyon ta pwede ba lang maghubi na may dadidad na pwede
Ako po si Jeffrey Tam. Rest back sa COVID? Aba, magpabakuna na para sigurado ka, sigurado ako, sigurado siya, sigurado kayo, sigurado sila, sigurado tayong lahat. Magpabakuna na. Ayos, sige kay Mr. Milili Oligo, may lang pagpamatig live, watching live siya sa Vanes Cafe, dira sa area sang Barangay Tangob, no? Kay Mr. Milili Oligo, kay Humalumina sa area man sang Barangay Tangob, kay Rona Rihida Chava, ga-monitor with Tatay Tidi, kag sa sweetheart niya si Daddy Hines, or Gines, no? Halin sa kay Rona Rihida Chava, no? Christian Roa, dira sa Victorias, paring Vinji Pelisario, dira sa Montalban, may lang pag-monitor paring Vinji Pelisario, no? Halong manda pare koya. Kag kay Jane Hisolgon, tamyaw lang siya sa iyang sister, si Herminia Hisolgon, Maloto, Nora, ano ni saman, Herminia Hisolgon, Maloto, Nora, happy birthday, no? Ano ning maluto ni man? Apelido pan eh. Happy birthday lang from Power and God bless. Ano ni man? Sige Jane, salamat gid Jane ni Solgon. Sa kay Tomas Bronyola, may lang pagpamati, labayan ni Eduardo Jr. Kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maaw, Tidi Tokiro Sr., mayong hapon lang kag nagapamati sila adlaw-adlaw. Salamat gid dito Kero Senior, no? Rodora Syoko, Madam Virginia San Antonio Olpenda, kag dira sa Silin Homes, gapa shoot out lang sa iya sining hinablo si Noli Olpinda, no? Noli Olpinda kag sa iya sining pamilya. Madam Virginia San Antonio Olpenda, Fernandez L. Eric, may lang pagpamati Fernandez L. Eric, no? Florencia Villacampa, may lang pagpamati Madam Florencia Villacampa, no? Mary Grace Eugenio Fermin, salamat gid Mary Grace Eugenio Fermin. Bibi Gregorio Yolo, may lang pagpamati dira sa poblasyon DSB, no? Bibi Gregorio Yolo. And Paul Spat, may lang pagpamati. Mario Garay, Martin Aliling, Mingapis, Santa Rosa Morsia, gamonitor si Mingapis, no? Joseph Pacifico, may lang pagpamati dira sa Banwas ang San Enrique, no? May lang pagpamati dira sa Mayor's Office sa San Enrique, si Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Richel Espinosa, Carla Selva, Killer Abada, kag Elmore Lorenio. At iya Kim Meriman, may lang pagpamati, no? Si Abilino P. Ongoko Jr., no? May lang pagpamati, sir. Thank you, Gida. Puro monitor da sa pradahan sang seats toda sa country homes. Thank you, Gid, Sir Abilino P. Ongoko Jr., no? And George Gargasiran, Fernandez Recog, monitor man si Fernandez L. Eric. Si George Gargasiran from Barangay Singkang, si Libby Hilogo, and dira sa Charito Heights, kag si Elvira, ga monitor ining mag-asawa, no? Salamat gida. And Ters Vergara, may lang pagpamati, Ters Vergara Sancho, no? Tagapat gigamin sa iba. Sige, thank you, Gid. Salamat, Gid. Sige, daligid lang mga kaksyon na standbayan ay matagtabi lang ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod
Kag subong sa 5 years na ko nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsagan mo ang kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay. Kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo, kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalaman sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa aksyon si manager suportado din tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, La Una, Dos. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Pinilifrin HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Bi-Flu. Babangon ka sa Bi-Flu. Aksyon Rex Cantong kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad kadtuan tanang balita ni Aksyon Marlon Hidawiya mapakapitolyo provinsyal kita sining mga tinion. Ini may kang tanan sa Negros Occidental may nagakaigo nga supply sa COVID-19 vaccine herd immunity posible na nga maangkon antes pa man matapos ang subong tuig. Tingnan natin sa Corbs. Mas maayo man kung nagapanubo ang kaso. Kantuan tanong balita ni Aksyon Marlon Hidawiya sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Mar. Rex gidalauman sang gobyerno provincial pagi sa kay Gobernador Bong Lacson kag sang mga miyembro sang Provincial Incident Management Team kon PIMT nga hindi na siguro matapos ining tuig 2021 malabot na ang ginatuwag nga herd immunity konstanta porsyento sa target population ang mabakunahan na kontra COVID-19. Mangod nga sunod-sunod na ang pag-inabot sang COVID-19 vaccines para sa Negros Occidental. Ang ulihi nga nag-abot kumadunuman nagligad nga adlaw may Pfizer, may 59,630 ka doses
kag may AstraZeneca man nga nagabot 45,300 ka doses. Ang gindugang sa damo na nga supply sa nga provincial government sa cold room sa provincial health office. Angos si PIMT Commander Dr. Kailian liwat nga gapanawagan gid partikular sa dalom gawa o kung sa barangay nga buligan kumbinser ang ila sa mga constituents na dapat magpapakuna. Kumaduruban nagligad nga adlaw ang suransang Kabankalan right after nga napatay bala tatlo ka mga doktor isa opisyal sang eskwelahan nagpatigayon sa ginatawag nga massive vaccination sa kabarangayan ang sunod sang Kabankalan. So mayabiyad nga resultato aksores kamanti nagdamo gawa ang kanamuon sa mga nabakunahan no nga residente sa Kabankalan. Amo man ni ang sitwasyon sa iban nga mga panuwag kag syudad hambal ni Kailian. Ang datos sa PIMT nagapakita nga mayara sang mga sobran 355,000 ka mga negrensyo o negrosanon ang fully vaccinated na kontra COVID-19. So kung i-convert nato sa porsyento, mga lapit na ni Aksyon Rex 20% sang target population. Ang target nga kanamuon sang mga taga-negros nga mabakunahan kontra COVID-19, mga 1,825,370. Amo nisa ang 70% sang 2.6 million nga population sa Bugos nga probinsya. Yan si Dr. Kailian. Yes, actually, ang bakuna, tadamot-damot, gid subong, no? We are asking sa mga barangay natin, magpabakuna na kita. Kay kadamo sa bakuna subong, kadto kamo sa inyo nga mga LGU, sa mga health centers ninyo, sa inyo RHU, and magpabakuna na kita pag schedule ta bakuna. Kay kami sa province, naga-roll out sang bakuna. We need takers, sino mapabakuna sa aton, kay available ang aton bakuna. Kag kadamo-damo na subong ara sa aton cold room, kag may mga manug-abot mga bakuna to to increase the capacity sa mga aton nga mga LGUs man, no? Ang ginaano naman ang barangay gid, ang mga barangay gid sa aton nga sa probinsya nga i-encourage ang tanan nga magpabakuna para maigo nato ang aton nga ginatawag nga herd immunity. So may mga manug-abot pa na tanan, no? Sputnik 5 na balang nga hambal nila, Sputnik V, no? And then pag gusto ka lang, pili ka lang, kung gusto mo Russian, may Russian na. So, ang again, ang aton nga pagkampanya sa pag-encourage naton. Karon sa Aksyon Reports after Wednesday, i-presenta lang Aksyon kay dari sa may provincial capital, dari sa may talatapan ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ongoing pasubong ding isa ding ang press conference nga ginapatigayon niya Aksyon Rex. May mga bagong development niya ang sa COVID-19 response sang probinsya. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hiruboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tabang balita, una sa tabang serbisyo. Thank you, dagang salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita Aksyon Eric Magbanwa, si Aksyon Marlon Hinovia, si Aksyon Eric Magbanwa isunod ta ginayon ini may kang talan sa barbero nga ginlutang bla sa barangay Doso, posible may angot sa illegal o sa iya nga illegal nga transaksyon suno sa Police Station 2 mga kaaksyon. Yaring kauntanda sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Yes, Aksyon Rex, congratulations! Nga? Nga no? Pero naman Ayo di purma. amo ni abundan Siling ko gid daw. Amo ni abundan kagabaha lang gabaha ka di mo mapunggan, no? Aba. Gabaha lang nga gabaha ka hindi mo mapunggan. Amo nang mayong balita da. Dasol si manang nga naman tas ni. Ayo di purma. Amo nang budlay nga balita da, no? Ang nga. Balos-balos lang. Happy-happy, dasol si mana. Wait man. Wait naman ta. Ayo di purma. Hindi amo ha. Ang importante nga mayara. Uwa. Sa wala na gid, no? Punta nga wala na gid. Ba, doble. Doble ang? Doble ang kapi. Ayo di purma.
Dubli ang kabi, Ang kabi ba? Tulunggong ba? Ba? Kanami lang pamatian. Kanabi pamatian, no? Timera na? Na. Ayo di purma. Sabi ko, arada kay maulam ta. Ay, ara na ta. Sang? Ang sa tubangan ko ni Wine niya. Ayo di purma. Uy na, kapalibog na na. Wine na siya. Uy na iya. Adasyon paguro ang iya. Ba? Tapos sa 20 pa. Ayo, no? Oo, mo na ganun ko pala nga hindi na lang pagtingbon. Amat-amat lang. Nan, mga 22 siguro ah. Mga 22. At kasi may pulo pintahon naman tabla. Ayo di purma. Pintahon na. Tanawan na yung numero sa kalendaryo, tiyan, no? Ang 20. Ang 20. 22 ah. Ang 20 alang-alang. Kay Sabado. 22 na siya. 22 or 23, no? Ayo di purma. Pagka 29, patay na tayo. may ara mang gyapon. Meno? Yaka, kani. May ara, ang 29 na. Oo. Ayo di purma. Kamu naman niya, kaya ako wala ko dahil. Ito hindi abo. Ay matamat na nagakuan gali subong nung ibang mga area so plano na nga magkabukas ng mga negosyo. Gani man mo gani ti sila manabi ang sure hindi gustos na. Gani man matamat na tuodong Iloilo daw ma full swing ng biyahe sang mga sakyan to either next week siguro. Ang lang pala siya, ang Manila sa mga direct siya, matamat na nagbalik ang ekonomiya nila mong. Gani. Kahit daw halos. Di posible gani nga halugan nila kuno ang NCR sa sining sitwasyon sang Paskwa bla sa nagilapit nga Paskwa basi pa halugan nila guro ah. Di ka bay-bay kasi makagiho ang tanan direct. Oo. Hindi lang ni gusto ko di pating tawo Pero ang pinaka-importante, palipat-lipat man lang kung magkalipat ang COVID, wala na. Pero kung masigihon sang tao na, arap na gyapon. Hindi na ito magsalig, Larex. Oo. Suksok ito yung face mask, bisan paano. Sabi ko suksok tabayo. Ayo di purma. Ate ko wala kabayo, basta na kang buwangit. Face mask, gid balon, gid kag kung required ang face shield sa kantuan mo, balon kag gid face shield ah. Ang importante, sabi mo na, pakuna, gano'n lang yan, Rex mong. Fully vaccinated ka, at least hindi ka na bakulbaan, bla. Hindi gid magpatumbaya bla, kaya ng iban sinig, lakat lang, kalipat pa. Balo ka kung magsalig-salig na permit, wag kita niya butan mayo. Di kontan lang ni. Magbalik naman to sa puno, ti sakripisyo naman kita liwat. Budlay. Budlay na magbalik sa puno. Budlay na. Kapoy na. Hindi na masulit na yan. Kapoy na, may na ko nagkatubod ng kay Dok Ramil Oy, kay Bisan ba? Ayo di purma. Kay Dok Ramil Oy ang sabat kalibang. Tubod na tubod, ba? Akon sa bagay. Pala, na kayo timera, tapaliwan siya. Pero sa mga pigado, ito yung budlay Aksyon Rex budlay kita. Balik sa puno Oo mga pigado ni dapat makibisan paano makarote bawas mas labla. Kaya taman tagin bulsa ka sa mga pickpocketers kay coming ang December. Damo nang pamalaklon sa aton sining kuan nga downtown. Ti halong gid kay ti sugo man ikon kaysa sang kapigadohon nila mo prong iban daw para tuso-tuso na gid man Pero halong gid Chansa ta na niya. Chansa nga no? Na makabato. Ayo di purma. Sabi ko kung chansa. Hindi na chansa ta na niya makabalik ta sa normal. Okay. Oo Ang importante na nga bakuna gid ya. Ano ta nga sugid. Importante bakuna. Kung totoo na bakuna, tapos wag na diya problema. Uy. Sa ulihin, kita magyapon makabenepisyo. Di pa kung ini tapag sundo ng gusto. Kung namin man to gani sa mansilingan to, kay daw kaayo lang sang response sa mga kabataan to. Sa ila nga vaccination? Oo, sa ila vaccination. Uy, kung ako nanay, kag tatay pa o bakunahan ko ng bata ko para nga safe man. Oo Di lang kay kita nga nanay, kag tatay, di pati bata safe man laban Yung paglagaw, da karon si third, da karon sa SM karon. Kagway sa papakunahan ko, delikado. Di mo na bakunahan si third ya. Ayo sa kay Papayo Rex pa, kain tayo. Walang ayo di purma. Hindi amo, hindi pa na sa pwede Di amo gani kay level alert level 4 para Oo.
kung Masidason na. Pag-alert level 2, pakaluyan na pizza 16 na ko din namin. Oo. Makalagaw-lagaw ng kabataan ta. Gani man. Di ba? Oo. Ay mo na nga ga-enjoy tayo ang Kabataan ta, bilin sa kabataan pulian. tayo, bilhin sa balay. Okay, daddy ah. Ayo di purma. Ako na nagkirada. Ako na. Simple lang, hindi na tayo magsalig. Sundo talaga health protocol. Sok-sok ta face mask, facial complete pa lang. Kag magpabakuna kita. Laban. Amo ginang importante, advice, gikan sa BBB. Ba, hindi amo ah. Ayo di purma. Tinano ng gintero na eh. Ate, ito mayo man yung development, ito may person of interest na sila. Barbero na eh. Hindi, Parker. Oh, nga barbero, maningin butang diya. Sus, Mariones. Barker na, Barker. Barker ni gila Oo, Barker na. Hindi ko barber. Barbero. Ayo di purma. Si Giovanni nila yung barbero, no? Nga alam mo kung nagbarbero ni sa iya. Barker na siya. At the same time, ulo intra sa transaction bugaw-bugaw. Actually, suspect man isa sang mga pagpalapaw sa sang krudo. Sa recognition area. Pero sila ni Police sa Lieutenant Jonito Pastrana niya, sir, may lead na kabida sa person of interest. Kaya before sa giliging tiro, ginagbayan na siya sang tawo mong. So, posible ito nag-advise siya kinalaya. Kagaging tiro, ini siya sa ulo nga nagresulta git. Saya sila kamatayan. Pero sila ni Police Lieutenant Jonito Pastrana, ginaunat nila ang resulta sang cross matching ito mga sang basiyo sa 45. Kay base ko, itong armas nga gingamit sa pagtiro sa kay Al John Ray Harabilio nga Barker sa tunon sa gabi. Base amo man ni ang armas nga gingamit sa kay Rinalyn Maming at gintiro mamblang nga GRO. Malapit man dira sa sina nga lugar Aksyon Rex. Kaya yung tanod ya? Di nga tanod. Atong serya man sa station to? Ay, wala to yun. Ay, to yung angot. Ay, hindi to angot ya? Hindi lang ang angot. Ay, in fact, ay, yung kaso kaniya ni Harabilio kag ni Maming. Dito hindi pa rin sigurado kung may angot pa ni mo. Sa sini nga kaso. Kasi, ordo ka kinalahay ni sila ni Maming, ni si Harabilio kag si Maming. Pero kag nakagi, mas na kanina away-away. Kung a week before gintiro to si Maming mong. Pero ang liapi, hindi itong cross-matching sa Basiyo, depende kasi binulan pa rin sila ni Lieutenant Pastrana nga makuha ng resulta to sa crime lab mong. Pero ang person of interest nito, lapit sa tigi ni, kaya may idea man ang pamilya ni Harabilio sa sining kaso. Tiyan mo na ganun, permible ang hambal sa pulis na itong kooperasyon sa pamilya. Kung may ibalo sila, sugi sila sa gusto parang masurbar gila yon ang kaso. Yari si Police Lieutenant Jonito Pastrana, Deputy Police Chief sa Police Station number 2. Bali, pinakonect pa lang sa kuha ni Mami. Kaya kilalain man sila to ni Mami. Ongoing to nga mo nga follow-up investigation. Pero na-istorya na mo ng utod na. So para, hindi mo na sila nga hindi makonect. Considering nga kilalain sila kag may information nga naglainay na sila board o naglalisay na sila 1 week prior man napatay si Mami. Tapos ining biktima, dito man sa area mo man ang kalakaran niya. Amo na bala ng Barker, tapos Brasa Plaza, katambay-tambay. May tendency nga mo na kabugaw-bugaw na siya. Tapos galing kay may information nga daw involved man dala siya sa mga krudo, palapaw mga krudo dala sa Bridgeport. Posible daw may angot siya sa insidente nga pagtiro sa iya. Pero na istorya na mo nang yautod may mga information dat nga ma-ipapupuli. Butchari man sir, may ara man kamo ginatutukan nga person of interest. May ara ginatutukan kay lain mga investigador ang gawya sina, lain man tong yan Maming. Kay Maming niya, dali na malang tong matagaan resolution. Aksyon si Police Lieutenant Jonito Pastrana, ang Deputy Police Chief sa Police Station number 2. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbabalik report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daligi lang sa mga kaaksyon ta, life extension na vitamin D3, no? Ang naga-support sa mga katulanan ta, amuning pabakuron tagid, no? Life extension na vitamin D3, no? Ang immune system naton ginapabakod yaman sinig kag nagabulig man sa
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Go Team Aksyon Roger. Action Rex na dakpan sa mga katapusang kapulisan ang yara sa top number 11 most wanted person sa siyudad ng Sagay kag ang operation gipatigayon dito sa may seaport sa siyudad ng Dumaguete, Negros Oriental. Ini ang pagdakop exact na lugar gid sa may Flores Avenue, Dumaguete City, Negros Oriental. May mga alas 5:40 takna sang kagahon kaina gid lamang ug subong adlaw Nobyembre 11. Ang suspect ikilala kay Ruel Canlas Ikabahog, 44 anyos sa edad, kag residente sang Fortuneville, Barangay Rizal sa siyudad sang Sagay. Sa jet operation nga ginpatigayon sang Sagay City PNP kag subong man sang 6 of Mobile Company sa bahin sang Sagay City PNP ginapamunuan mismo ni Police Staff Sergeant Jess Arnado sang warrant sa Puerto Section under sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Albert C. ang 6 Office Mobile Company and then sa kay Police Major Gerald Sukib ang Dumaguete City PNP ang nag-augment man sa sining operation magod man sa coordination sa kapulisan kag natigay madakpan ang suspect. Ini siya ang may warrant of arrest against served sa katapos sa kapulisan 28 counts kang paghimuros gin-issue ini sang RTC branch 73 sa siyudad sa Sagay kagin lagdaan ni Honorable Judge Reginald Puentevilla sang Sagay RTC ginakapit sa Pebrero 4 tuig 2021. Nobel recommended ang ini nga kaso nga sa karon ang suspitsado ang yara na sa Sagay City PNP Custodial Facility. Ginlagas tayon ini sang Sagay City PNP pagkatapos nila nabaluan nga inisya ang nagpalagyo padulong dito sa may Dumaguete Kabatabok pakadto naman sa area sang Mindanao. Action Rex aton sila mga ka-aksyon nga mahilig magkape. Report gikan sa norte gamay sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim ni report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat aksyon Roger Gutim, balita gikan sa syudad sang Cadiz, no? May lang ang pagpamatik ay paring ala na balis nila ho. Kag kay John Cordoba sa siyudad sang Kabangkalan nga nag-monitor sa sining mga inoras, no? Sige kay may winner kita dre mga kaaksyon sa ato sining sa pamaskwa
sang ERB, mga kaaksyon, sinuwayhan na magabutanta sa sining magabutanta sining aton sining promo. 500 pesos ang nagahulat sa imo, mga kaaksyon. I-check ang inyos ning mga cellphone kay basi kung nagaring na blagag na piyungan kamo sining mga inuras o lihog ta check sang inyo sining cellphone. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:26 ang aton oras, daligid lang mga kaaksyon. Yari ng aton sining winner sang sa pamaskwa sang ERB. Sa pamaskwa sa ARB. Tempranong nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ayos, Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:27, sinuayhan na mapalaron tang magkabaton sang 500 pesos, mga kaaksyon alin sa Aksyon Radio Bacolod. Hello, mayong hapon. Mayong hapon po. Mayong hapon. Sino ni palihog? Ha? Sino ni lihog? Si Joshua Punan. Si Joshua Punan daw akig kasaraw? Hindi. Oh. Ay, gakaon kami. Gakaon ka mo. Dugangan ta na. Dugay-dugay. Pila edad mo? Pila edad mo, sir? Ha? Pila edad mo? Tang 20 anyos. 20 anyos. Taga din ka gani, sir? Tang Silay. Taga Zone 4, correct na? Zone 4? Zone 4 ka? Taga Zone 4? Mambulak Silay? Oo. Okay. Sige pamati ka nila sa Aksyon Radio Bacolod kung mag-report ang mga reporters. After sa report nila, anong extra taga ni sir sa una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio? Ikaw, sir? Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaw, sir? Sa una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Nice! Correct! 500 pesos. Ang imo sining nadagan, ipadala lang namon sa pera padala, sir. 500 pesos ang imo sining nadagan. Congratulations, sir. Salamat, gid. Sir? Salamat, gid. Salamat, gid, sir. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1! Sige, congratulations sa aton sining winner. Daligid lang mga kaaksyon na sanbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Maputing balat, makinis na kutis. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na
nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag, bapos mo fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo din po dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isang nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon.
sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalasang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatsyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:38 ang aton oras sa langalang nata sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad ng Waita Malabutan pa Bosanta Inea. 14:44 na lang kadlaw ho. 44 days before paman mag-Christmas Day kag 51 days paman ang nabilin before pa magtapos ang year 2021. Di salamat gid sa inyo sining pagpakigupod alang-alang na ta sa tiyempo. Kita-kits na lang kita buwas diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dirig lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sining Aksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita, Banat, Bulig, tubtob sa masunod ka edisyon. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita,